Hugot nga seguridad magapabilin sa pihak sang pag-transition sang riyon sa General Community Quarantine. Police Regional Office 6 nagpasalig nga hindi na madugangan ang bayolasyon sang kapulisan sa riyon sa ginapatuman nga protocol. May angot sa away kontra COVID-19. Si John Sala nakatutok. Nabutang subong sa sentro sang kontrobersiya ang chief sang NCRPO nga si Major General Devold Sinas sa ginapahayag bayolasyon siniupo ng kapulisan sa iya kaadlawan nga wala nagasunod sa mga protokol santo sa bayanihan to heal as one act. Diri sa Region 6, pila naman ka mga pulis ang nadakpan mismo nga nagapasulod sa mga ilimnon sa mga border checkpoints. Bangod sini nabutang sa alang-alang ang imahen sa kapulisan nga kuntani nagapatuman sang kasuguan apang sila mismong imbolbado sa katuntuhan. Gani pasalig sang Police Regional Office 6. Our Regional Director, Police Brigadier General Luigi Pamuspusan would like to assure everyone that police officers will adhere to the social distancing, the wearing of face mask, and other necessary guidelines to be implemented. May nabaton man nga impormasyon ng Bureau 6 nga may pila ka mga hepe mismo sa municipal police stations nga nagapalusot sa ilimnon bagay nga ginaimbestigaran kag ginpaandaman man nga kasuhan. Samtang sa General Community Quarantine, padayon sa Gihapon na strikto nga security protocols ang kapulisan sa bugos nga Western Visayas. We will sustain the 56 quarantine control point, except otherwise, there is request coming from the province or municipality or barangay on the alleged increase of COVID cases. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.